Nagpasalamat din ako sa Iloilo Festivals Foundation. Kaya ang aton nga mga barangay tribes, ginatagan nila kabuhi liwat. Maayogin subong kay ang pamukaw naton subong sa tion ng Paskwa. Ang aton nga patron amo si Senyor Santo Niño. Kag si Senyor Santo Niño nabunag sa tion sa Paskwa. Nalipay din ako sa performance sa Iloilo Festival Foundation. Palakpakan ka din. Ang atong mayor, true to his words, level up Iloilo. Hindi lamang sa services, hindi lamang sa proyekto, but of course, parang magapadayon ang syudad sa Iloilo o kung ang dinagyan as best tourism event of the country and even the Asia Pacific. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga ginapalangga natin mga barangay tribes kaliwat magabalik sa atong kalye pag ini sila sumong ang arap sa nagkalilain natin mga plaza, but special mention to Tribo Hamili and pamilya or tribo sa kaksa kaupon natin sa mga natin. Initanan na pag-iumbra para sa aton na ginapalangga si Senyor Santo Niño. No? And kita salamat sa matahong na weather and mag-enjoy kita tanan Viva Senyor Santo Niño Halapira, Iloilo. Amo ni ang pinakadako na dinagyang festival pag-abot ang 2020. Kaya sa budget pa lang, amo na ni siguro ang pinakadako sa tanan ng mga festivals na nag-agi sa aton sila.